Modification sa temporary stall sa Iloilo Terminal Market, magapadayon. Samtang Coronation Nights ang Miss Universe Philippines, buwas na sa gabi. Suporta para sa atong tiglawas, ginalauman. Mag-aumpisa ng mga modifications sa mga vendors sa Iloilo Terminal Market sa ilang mga temporary stalls. Una diri, nagpatawag sang consultative meeting ang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO sa kapin 700 ka mga vendors para istoryahan ang update sang ginatukod nga temporary stalls kadakuon sini kag ang location. Natalakay ang pag-upisa sang board up for market demolition sa Hunyo 1 samtang ang transfer nag-upisa na sang Mayo 1 tubtob sa Mayo 31. Wala man sang may ma-displace bangod ang mga lehitimo nga mga stall owners ang hatagan sang prioridad. Buot silingon, makabalik gid ang mga vendors sa ilang mga pwesto. Kay gusto ko gid ang akon nga handom gid ang markets na makabato man sa mga malls. Kay di mas barato yung ginabaligya kira at the same time convenient man. Kay di mga tao makatuto sila sa mga malls, kay di makapark na nila sa lakyan, nanaog lang sila, diretso na sila. Ang modifications para sa temporary stalls ang depende sa mga kinahanglanon sa isa ka vendor bangon nagkalain-lain ang produkto nga ila ginabaligya. Ang mga temporary stalls ang nahamtang sagwa lang sang Iloilo Terminal Market para hindi na maglayo pa ang sailuhan sa mga vendors. Ginpasiguro sang LEEO nga mabako ng disenyo sang temporary stalls para mangin organisado o pagplastar sa mga vendors sa tion nga sila ang makasaylo. That is why ang sa subong ang ginapaligban naton upod sa mga aton ni mga opisyalis kag mga empleyado man sa City Hall, like sa LEDIP, amo ni silang nagabuligid sa mga negosyante, si Maricel, si Grace sa CSWD, kag si Badong aton city engineer, nga maplastar ka mo pagbalik ninyo manami. Ang ini nga proyekto ang sa idalom sang PPP o kon private-public partnership para hatagan sang ligwa ang papatukod sang moderno nga merkado. Gani ginahalipay gid sang LEEO ang suporta gikan sa mga vendors para ma-level up ang merkado sa syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Buwas na ang Coronation Nights ang Miss Universe Philippines 2023 kag bug-os gid ang suporta sa mga Ilonggo sa atong tiglawas nga si Chloe Darl Gabales. Sang nagligad nga preliminaries, nagpakita sang iya manaming nga lawas, katahom, kag bahagalanyat nga lakat si Gabales sa iya swimsuit. Kag madao man ang nagdayaw sa elegante nga imahe sa evening gown, suksok ang obra ni Ram Silva, isa ka bloody red gown nga nagrepresentar sang advokasya ni Gabales tuhoy sa hemophilia awareness. Suksok naman ni Gabales ang matawang nga obra ni Alfie Desamparado sa ila gala night kung sa diin liwat nga nagrampa ang mga kandidata sang ilang mga tahom nga bayo. Makitang dako nga kagustuhan sang atong tiglawas nga dalon pa uli ang corona bangod sang iya maayo nga performance. Gani ginapangayo gid ang suporta sa mga Ilonggo bangod buwas na ang Coronation Nights sang Miss Universe Philippines 2023 sa Mall of Asia Arena alas 7 sa gabi kag mahimo malantaw sa I1 TFC YouTube channel sang ABS-CBN Entertainment kag TFC. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.